Sa number 6, Bangkay sang duha ka mga estudyante nga nalumos, nakit-an na. Nagpinaligo sa Himugaan River sakop sa Purok Arophag, Barangay Malubon, Sagay City ang 5 ka mag-classmates Biyernes sang hapon. Suno sa saksi, bulpi lang nagbaskog ang daludos ng tubig, rason nga na-trap ang mga estudyante sa tunga sang suba. Duha sa ilang naanod samtang 3 ang nakaluwas matapos nga makalangoy pahigad. Nagpatigayon sa search and rescue operations ang katapos ng Coast Guard, barangay, local rescue team, kag volunteers. Matapos ang duha ka adlaw, tigayon nga nakit-an ang mga bangkay sang estudyante nga 16 anyos kag 15 anyos. Ang isa ka bangkay ang nakit-an sang Domingo sang aga sa pagpanga nga sakop sa Pangpang, sakop sa nga Puroka Hordan, Barangay Fabrika sa Sagay. Mga 7 ka kilometros ang kalayoon sa ginuntaran sang insidente. Samtang isa naman ang nakit-an kagabi sa area sang sitio Dukol-Dukol, Barangay Himugaan Baybay sa Sagay. Positibo nga ginkilala sa ginatag sa ka mga pamilya ang duha ka mga biktima. Pareho nga grade 10 students ang mga biktima sa Eusebio Lopez Memorial Integrated School.